Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagtuhaw na ang ngalan sang tatlo ka mga negosyante nga yara sa note upod sa ginpilak nga utod nga mga tiil sang nga tawo sa isa ka gas station. Sa pagsugilanon sang kapulisan sa ila, ginaligar sini mga negosyante nga ginasaskuhan lamang sila sang kilalaman nila nga mga grupo Manila Sadto. May report si Romeo Subaldo. Kaupod sa plastic nga may unod nga tiil sang tawo nga ginpilak sa isa ka gas station sa CL Montelibano Drive ang isa ka note nga may nasulat nga smuggler nga tinaga. Kag may ngalan sang tatlo ka mga negosyante. Sunod sa kay Bacolod City Police Director Colonel Thomas Joseph Martir, nasugilano na sang investigador kag hepe sang Police Station 4 ang tatlo nga mga lunsay negosyante sang krudo kag gasolina. Kag base sa ila panaysayon sa PNP, SASCO ang ila paglantaw sa ginhimo nga pagpilak sang tiil sa gas station. Suspetsyo nila ila man lang mga grupo sadto ang may kahimuan sini nga karon naglainay na sila sang buot. Ang ino do mga businessman man na sila, do grupo man na sila. Oo. Daw suno sa ila ang naghimo na nga SASCO sa ila daw pan man na daw kilala man nila. Dugang pa ni Martir, kilalahay man lang ang tatlong mga yara sa listahan. Ginsunod sa kay Martir, nagaparayon pang ilang investigasyon. Kag ang labing nga ginatutukan, kung kay sino ang tiil, ang ginpangutod o kung saan ini naghalin. May mga nagasili nga posible sa punerarya lang inigikan pero ina ang ginuusi sa panila, sunod sa kay Martir. Mo ba na ganing napatutukan ko? Basi bala mga kundi hindi na matyagan ko daw na ginapaog lang sila. Oo. Daw sunod sa ila daw former grupo hay man na sila daw subong daw naglanainay sila. Bulan sa Enero, may mga utod man nga mga kamot nga ginpilak sa basurahan nga may upod man nga note. Tubtob karon, wala pa makilala kung kay sino ang mga kamot. Para na pagkuha sa mga impormasyon sa PNP kundi naghalin ang mga tiil. Empleyado sa gas station ang nag-report sa PNP nga may nagamotorsiklo nga persona nga nagabuhi sa plastic nga may unod nga tiil kag note alauna sa kaagahon sa ilang gas station sa CL Montelibano Avenue sa Barangay Villamonte sa Bacolod City.